Gustuman nyo pa ni nga lugar? Isa ka kilala nga club sa tabuklang sa the District North Point sa Talisay City sa early 2000. After 20 years, liwat ini nga nagbukas pero isa na ka resto bar. Welcome to Carne Norte! Sa kilid lang ini mismo sang highway pa Talisay City. May malapad nga parking space. Hindi problema diri ang pangitaay sa parkingan. Silingani sang owners, bisan kiwi ang pamarking mo, wala sang may masaway diri sa imo. Malayo sa traffic, especially subong nga maskara season. Likaw sa ginutok sa mga tao. Mabugnaw ang dapya sang hangin. A perfect place to dine and drink. Istorya ni Marty de la Rama. Gusto sang owners nga may ara balasang lugar nga matiniran kag maimnan nga tawhay lang gid kag manamit ang pagkaon. Gani, ila ini nga hinbuksan. Okay, so ang place, though siya, para maka-provide na a place where people gusto magpatawhay, amo na to have good food, comfort food, and a place nga have a drink with family or friends. Naintindihan nila ang sitwasyon sa mga manong-inom. Number 1, dapat ang beer. Cold na, hapon pa lang. Paang sabong, ariyo, cold sa beer. Gusto nila nga mangin trademark ini sang Carne Norte. Kung hindi ka naman niya beer person, may cocktail drinks man, pareho sini, amaretto kag green mango margarita. Kag syempre, kung may drinks, dapat may pares nga manamit nga food. Pang panyapon kag, pang sumsuman, ari ang pasampol. Nakatilaw ka na sa crispy tadyang. Crispy nga ribs sang baka. This one is crispy tadyang. It's, hindi na siya familiar dish diri. People always ask what this is. Bali, it's beef ribs nga deep fried. Okay. It's like a beef version sa crispy pata. Ang feel niya, yung crispy pata, but si beef is mas flavorful compared to sa pork. Mas saboroso siya. Native fried duck. Nakatilaw ka na. Isa ini sa mga unique nila nga gina-offer sa diners. May isang duck sa chicken. The difference naman ng ikaw, you can tell. Native siguro, mas saboroso siya compared sa the regular one. Even yung chicken. Native man ako. Kung panyapo naman ang gusto mo, ari, homemade corned beef. Big fan ko sa corned beef mo. Oh, okay. So, namitan ko sa iya. Okay man siya. Namit yun. Soft man. Very soft. Dapat nahihili ka man sila ka. Dapat ang nahihili. Oo, no. Balikan ko na. Reason mo ba? Nami siya. Kung gusto mo, may harap man sa Korean pork ribs. May gamay nga kahang. Kung snacks lang yung ginapangita mo, dapat mo itry ang ilang charcoal broiled classic burger. Gusto sa Carne Norte management nga balik-balikan sila sang customer bangod sa ilang comfort food, gani gin siguro nila nga manamit ang pagkaon. Open sila from 4 p.m. to 12 midnight. Gani, kung na-stress ka sa trabaho, after work, nami gidiri mag-stress debriefing. Family dinner,
welcome na welcome gid diri. Barkada moments, swak na swak. Hindi nyo kinahanglan magsinggitanay kung magistoryahanay kay hindi magahod kag chill lang ang ambience sang place. Isa na naman ka bag-o nga kalantuan para sa mga nagapangita sang kalan-an kag ilimnan. Ululupod kita sa pagbangon. Ako sa gyapon si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Roming.